K5, maaari naman kita diri sa isa katoda sa siyudad sa Iloilo. Ako diyan maghatag sa kalingawan. At sadyahan kang siyempre, papremyo sa aton mga kauturan. Naghatag naman sa kalingawan, kasadyahan, kag papremyo. Ang K5 News FM Iloilo, pinaagi sa K5, kalingawan sa karsada sa mga kauturan naton sa Halandoni, Tricycle Operators and Drivers Association, hapon sa Agosto 11. Kabalo naman kamo siguro mga ka-K5 nga ang atunutin kada Domingo ang magpalipay kag manghatag sang dekalidad nga produkto ni Dr. Emil Uy amo ang DTX Coffee Mix, MyTC kag radyo sa aton niya pahampang. Hindi gidya madula ang hepeporay kag pabudot sa lalan. Sa aton niya hepeporay, si Manang nga gabiyay tricycle, wala man nagpapiyerde sa lalaki ngayon ni. Kag diri, mainit ang pagsampuhan ni nga duwa. Kag tob-tob sa uli, kita nga mga lalaki, wala gid padaog sa babae. Sa pagtokar sa music, imbes na pulo ang nagintra, duwa na lang ang nabilindiya. Hataw, tay! Hataw! Aragin! Alumni! Atuhon! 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 Harap! Ang likod! Ang likod! Oo, tayo! Nay! Hindi magpaperde! Kanday lolo kag lula pa. Te, kamusta ba ang tuhod sa inyong lolo kag lola? Siyempre, antes kita magtakop. Ano gani ang dapat pamatihan ng radyo sa Iloilo City? Ang kampiyon ng estasyon! K5 News Kag mga K5, nakita ninyo kung paano nalipay, nalingaw, kag nangin nasadya ang atong mga kauturan nga tricycle drivers. Kag inibatayan na naman mga K5 na kundi naman kami mga sorpresa, mga palipay, kag siyempre maghahatag sa papremyo. Nagikan diri sa may distrito Sangharo. Ako si K5 Aaron Refollo. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.